Mayong adlaw mga kamatanon, kag sa inyo mga hinigugma. Sa tagsa kabagong tuig, kita nagapaalam sa nagligan, kag nagasug-alaw sa palabuton. Madamo sing natabo sa sining tuig 2019, may kadalag-an sa din kita nagkalipay bilang mga abyan, kag may mga bahin man, nga maskin may kabudlayan, nagpapag-on sa aton paagi sa pagtuon sa leksyon sang kabuhi. Kagani, sa atong pagatubang sang bagong tuig 2020, akong ginaampo nga bugayan kita sang Diyos sang tatlo karigalo: wisdom, love, and courage. Una, dugang nga kaalam sa paghibalo sang husto kag sa aton nagkadapat nga himuon. Ikaduha, dugang nga gugma hindi lang nga aton batunon, kundi nga ipaambit naton sa aton isigkatawo. Kag duga nga kaiso, agon nga maskin ano pa ang upang sa aton mga handong, mas mangin mabakod kita kag ini madulaan sang paglaom. Bangon sa Dios, wala gid sang imposible. Ini ang inyo alagad Arvin Villarba Almira, Local Youth Development Officer Designate, nagatamyo sa inyo sa isa kamalipayon kag minuswagon nga bagong tuig. Happy New Year sa tanan.